Hindi mo na kinahanglan magwa sa Negros. Hindi mo naman kinahanglan maglibot sa ospital. Mahulat ka lang sa daw hotel nga area sa hospital, idalo na sa imo ang mga serbisyo nga kinahanglan mo para sa executive check-up. Pag-abot sa Riverside Center of Excellence Health Hub, may staff na sang Health Hub nga masugat sa imo. Good morning, I'm Diane, sir. I'm Let's go on, sir. I-guide ka niya sa isa sa mga pinakabago nga pasilidad sa Riverside Medical Center kung sa diin ginapatigayon ng executive check-up. Ini ang first of its kind nga facility nga gina-offer sa isa ka hospital sa Negros. Mai-fill out lang ang mga forms, kag sugura na gilayo ng imo nga mga kinahanglan. May kit nga ginahatag sa imo which includes slippers kag towel. Mailis ka man sa mas komportable nga hospital gown para mapahapos ang mga tests nga himuon. Mismo na ang medtech ang nagakadto sa building para magkuha sang blood sample. Pila lang ka minuto, tapos na ang pagkuha sa blood sample nga wala sang pilahay. Since nga nag-fasting ka before sang lab works, tapos kuha sang blood sample, makakaon ka na sa prepare sa pantry area man sang health hub. Feeling mo, do ara ka lang sa cafe samtang naga-enjoy sang imo nga breakfast. Dili man mismo sa health hub gina-perform ang x-ray. Ang rad tech mismo ang makadto sa imo. No need nga magpila o kung magpagutok. May x-ray machine nga diri naka-assign para sa executive check-up. Para naman sa ECG, may mobile nga machine nga ginadala diri. Hindi mo naman kinahanglan magpila kag maghulat kay ikaw nakadtuan sang nurse o kun rad tech para i-perform ang ECG. Diri man ang stress test ginahimo para mabalaan ang kondisyon sang imong heart. Pati ultrasound kag iban pagid nga mga test diri naman ginakandak. Kung kinahanglan mo mag-shower after, may matindlo nga banyo nga pwede magamit para maka-refresh. May private kag comfortable area kung saan i-explain sa imo sang doctor ang imo nga mga test results. Pinaagi sa executive check-up, ginalantaw ang tanan para samtang temprano pa mahibaluan na kung may dapat nga tagaan sang atensyon sa imo nga lawas. Kung maghambal ta executive check-up, daw ka-comprehensive ni siya nga work-up. Unlike bala magkadto ka sa imo nga mga doktor nga kung ano lang imo nga balatian, amo lang na iya ang aton gina-address. Ariya tanan-tanan, halos tanan, no? So may ara kita sa heart, sa aton nga lungs, sa aton nga chan, no? Even sa aton nga mga colon din, no? Sa aton nga brains, kung kisa akon may dala kita nga CT scan. More on the preventive medicine ya ang aton nga executive check-up. May mga instances nga pinaagi sa executive check-up nahibaluan sang isa ka kliyente nga mayara sa gali sang breast cancer. Ang iya na bata nagpa-executive, and then on the next year kintry niya ipa-executive ang parents niya. Then na find out pag sa mammogram na si mama niya may cancer. So subong at least an early stage to na kitaan, nadakpan siya. So subong yearly nagpa-executive na sila. So isa sila sa mga advocate for the executive check-up. Na early intervention pala. Ini ang isa sa mga pwede mo mahatag nga gift sa imo nga loved ones para samtang hindi pa malala ang tanan, matapna na. I-contact lang ang RCOE Health Hub sa numbers sa inyong screen for their packages. Ini man ang the best birthday gift ever nga nabaton ko from Riverside Medical Center.